Hello mga bata! Maayong adlaw! Subong nga tion, magpamati kamo sa isa ka istorya nga ginatig uluhan si Tatay Bong kag iya karbaw nga si Kara. Ginsulat nanday Aiden Aguilar kag Nelin Aglobo. Ginralagway nina Albert de los Santos, Aiden Aguilar kag Nelin Aglobo. Sino diri ang gaistar sa bukid? Kakilala bala kamo sang karbaw? Aton lantawon ang laragway. Ano ang inyo nakita? May isa ka tawo kag amuna sa si Tatay Bong. Kag ang iya nga karbaw nga si Kara. Handa na bala kamo magpamati? Ini ang kalo ni Lolo. Ini ang antipara ni Lola. Ibutang ang kamot sa paa. Kag mamati sa istorya. Sa bukid sa Saragossa, may isa ka tawo nga ngalan Tatay Bong. Upod ang iya nga karbaw nga ginatawag niya nga Kara. Sang isa ka adlaw si Tatay Bong kag ang iya nga karbaw nga si Kara nagkadto sila sa bukid nga kung sa diin sila mag-arado. Samtang nag-aarado si Tatay Bong upod ang iya nga karbaw nga si Kara, dako gid ang katingala ni Tatay Bong nga aman gulpin lang nagluya si Kara. Gani, ginkulbaan si Tatay Bong sa natabo sa iya nga karbaw nga si Kara. Gani, naglakat si Tatay Bong pakadto sa iya kumpare nga may alaga man nga karbaw. Nga si Tatay Jose. Gani, ginkaduan sa iya kumpare ang iya nga karbaw nga si Kara kag ginhambalan niya si Tatay Bong nga dapat papahuwayon man ang iya nga karbaw. Ginhimo ni Tatay Bong ang ginhambal sa iya nga dapat papahuwayon man si Kara kag iya ginpakaon kag ginpainom sang insakto. Samtang ginapapahuway ni Tatay Bong ang iyang karbaw nga si Kara, naglakat si Tatay Bong agud mangita sang iya nga sara nga maobra. Nagligad ang pila ka adlaw, nalipay gid si Tatay Bong kay nakita niya na ang iya nga karbaw nga si Kara nga nagaamat-amat na balik ang iya nga kusog kag kabakod. Tungod sa natabo, wala na ginapabay-an ni Tatay Bong ang iya nga karbaw kag ginatagaan niya na sang insakto nga pahuway. Sugod sa to, mas maayo na ang pag-atipan kay Kara kag ginatatap niya na gid ini sang maayo ang iya nga karbaw.